Welcome naton subong nga aga si Ma'am Ronin May Espartero Ilocendo. Ma'am, good morning. Welcome sa Good Morning Philippines with Bombo Ayan and Bombo G. Sa happy Sunday and congratulations, Ma'am. Good morning, Bumbo Ayan, Bumbo Dessa, mga kabombo, good morning. Maayong aga! Congratulations, ma'am! Ano gid balatsagon sang isa ka registered criminologist? Thank you so much, Ma'am Jessa. So, para sa akon, dako gining achievements, kag pertigid niya kalipay ang nadulot sa akon, kag very thankful gid ako no sa Ginoo nga ginhatagan niya gid ako sa wisdom nga na-overcome ko ning RA 11131 no nga board exam sa criminologist. Katam isang yuhom. Ano ang kahulugan sa yuhom mo subong, Ma'am Ronin May? Ang kahulugan sini sir is ang kadako nga kalipay. Ah. Wherein mapakita ko sa tawo nga kami nga mga indigenous people, sir, no, is kaya man namon mag-excel, kag kaya man namon ma-educate sa society, sir. Si Ma'am Ronan May, taga diin gid gani ikaw ya, ma'am? I'm from Sitio Cabarangcalan, Barangay Santo Tomas, Baratak Viejo, ma'am. Sa Cabarangcalan at Oo, ang sitio Kabarangkalan, very familiar name inis ng ating mga ati community bang bayan Yes. because nga dito inang award-winning film man nga Tumandok Tumandok. nga nagpahibi sa Oo. aton bangod sa ilang Oo. matawag nga istorya. Kag daw ara to si Ma'am sa sa pelikula. Yes, sir. So, bali, sir, isa man ako sa nagbulig, sir, sa pag-obra sang film, sir. Kay ang ina nga story is nakabase, sir, sa mga story sa different IP communities. Kag ang 60% dito is amo gid ang natabo sa Kabarangkalan Ati community, sir. Yes, must watch gid na sa ato Yes. mga kabobo. Produkto sa mga Ilonggo, istorya sa mga Ilonggo, himo sa mga award-winning Ilonggo directors. Yes. Sige, pero karon naman ang babayan si Ma'am Ronan May. Ano, hindi ikaw nag-eskwela, ma'am? So, nag-eskwela ako sa Bombo Jessa, sa akon elementary, sa Santo Domingo Elementary School, diri man sa Barotac Viejo. Sa akon na junior and senior high school sa Santiago National High School, kag I graduated my degree at Northern Iloilo State University, Ahoy Campus, Bombo Jessa, at Bombo Ayan. Okay. By the way, Ma'am, pila ka mo ka mag-utod? So, may ara ako nga tatlo nga utod. So, ang amon nga subang is membro subong no sang Armed Forces of the Philippines for 9 years na. Ang isa ko ka magulang is a housewife subong. Ako ang next kag may ara kami mag-agot nga grade 2 student subong. Okay. And ang imong parents siya, anong ilang nga mga trabaho? So, ang akon ginikanan is, ang tatay ko, sir, is Ati. Amo ni sa ang tribal leader sa Kabarangkalan Ati community. Tapos, farmer siya, no? May ara kami nga maisan, kag humayan nga amo na nagasupport sa amon nga adlaw-adlaw nga pangabuhi. Ang akon, barangay Tandod man siya gali sa amon na barangay. Ang ako naman Iloy, housewife siya, pananom-tanom sang utan, kag volunteer health worker man sa amon barangay. Ano ang nagtulod sa imo nga magkuha iya sang criminology? Bombo Jessa, ang nagtulod gid sa ako no nga nagkuha ko sang course ng criminology is that nagdako ako Bombo Jessa sa Kabarangkalan Ati community, which is nga haluson no 90% sang amon nga mga tawo dito pumuluyo sa amon community is illiterate, kag wala sila sang education. So wala gid kami, as in wala, ang nakita ko wala kami knowledge about sa mga laws no sa aton nga society. So kag wala man kami sang ihibalo kung paano namon idepensahan amon kaugalingon. So amo na nga gintake ko ining course ng criminology kay nagapati ako nga sa ini nga course ma-educate ako sa laws, kag ma-educate man ako kung paano ko sila depensahan kag proteksyonan ang community, ang amon mga rights pa, Bombo Jessa. Oo. Pero ano ini ka dako man o kun kabudlay man nga mga pagpanghangkat ang imo nga ginagyan, ma'am? Paano na-instill sa imo sa bata nga edad nga kinahanglan mo gid ya maka-eskwela? Yes, ma'am, kay syempre sa amon experiences mo, sa amon nga community before, damo ko experience at the age of 7, naka-experience ko nga do ginharas kami like sa amon nga community, na ginapahalin kami. And
nagkadto sa akon nga mind nga why is it nga apahalinon kami di kay diri na kami nagdako ang community namon diri na nagdugo why is it nga apahalinon kami di. So dito ko na paminsar anong pwede ko himuon, ano kung pwede ko nga ibulig, namangkot ko sa parents ko ano pwede ta himuon kag wala man sila kabalo, wala gid sila idea. So ambal ko kinahanglan ko mag-eskwela, kinahanglan ko mag-learn kay para madepensan ko ang community. Mm. So amo gid na ang nag-push gid sa akon, Bombo Jessa. Okay. Ang journey mo sa pag-eskwela hindi man madali-dali kay sa nag-eskwela ikaw sang elementarya. Puwerte man ka layo sang inyong kung eskwelahan halin sa inyo puloy-an, ma'am? Yes, Pumbuayan, 4 kilometers. Halin sa Kabarangkalan Ati community, paadto sa eskwelahan. Every day ginalakat sa mga indigenous people, mga ati dito sa bukid sa Kabarangkalan. Mm. So, yes, yes, continue, Pumbuayan. ma'am. Continue, ma'am. So galakat ako sir kag ang iban man nga estudyante dito sa amon sang 4 kilometers. Halin na sa amon balay since elementary, high school hasta sa college. Ginalakat na namon paad palabot sa Santiago, Bumbuayan. Agud lang makita ang ginatawag nga eskwelahan. Agud lang malabat sa ganamon nga nag-eskwela kami. Galakat kami 5:30 AM halin sa amon community. Galabot kami sa Santiago 7:20 or 7:30 sakto lang gid sa klase nga amon kinahanglan i-attend. So pila ka oras na liwat, ma'am? Estimate nga laktanay? Mga isa ka oras kag tunga sir sa amon, mga isa ka oras kag tunga 1 hour and a half to 2 hours sir nga lakad. Oh, pakadto na Zero. sa aga tapos sa hapon amo man. Serum doon. Man, Oh, di dapat serum na kayo puli sir. Oh. Tapos ang mga nga kasabayan ng mga indigenous people, mga elementary, syempre una sila uli kay mga ginapauna sila puli sa elementary. Kami sa high school, nag-SSG officer ako sa Santiago National High School. Alas 5 pa kami ginapagwa kay damo kami responsibility sa school nga ginatapos pa sir. Ti gabi ka na ya. Gabi ka na kaabot sa balay. Pero thankful lang. Yes, thankful lang ako Bombo Jessa kay ang akon nga amay nga mangunguma ginadulong pa ko na niya sa aga. Galakat man siya, galakat lang kami nga duha nadulong niya ako. Tapos pagkasirom ginasugat niya naman ako. Tapos ang obra niya sa kuma. Aba, grabe man si tatay ni ma'am. So, pero gid ya ka kilometro nga lakad na masuga. Dulong naman dayon Bambayan. Grabe nga sakripisyo yes, man ni tatay gali ni ma'am. Tapos sang college mo naman ma'am, amo gihapon nga laktanay. Yes, ma'am. Ang magyap nga laktanay pero pag abot sa Santiago, gabas na ko ma'am paadto naman sa municipality sang Niso ako ma'am. Uli-uli gid na ya ma'am. Adlaw-adlaw ikaw. Yes, ma'am. Aba, Yes, ma'am. Sang 4th year lang gid nag-OJT ako, nangita ako boarding house sang 4th year kay need na namon ginasalin-salin kami sa different station. So wala may kabalo kun diin kami ang munisipalidad. Amo na nga sang 4th year nag board na gid ako ma'am. abo. Ano ba? Kapoy from Brotac Viejo to Ahoy? Nga puli-ay adlaw-adlaw? Hindi pa na direkta bus. Oo. May panahon ka na yung Gasto sa pumasahe, sir. Tisang amo na, paano na ang needs niyo, financial needs niyo nga, tikin na everyday may pamliti ka gidya. Gani, sir. So ang gindiya man ang aksang akon nga mapisan iloy no, mayara siya nga garden. So every day galakat ko padulhog, ginabitbit ko na sir ang saging or mga utanon nga iyang produkto sa iyang garden, ginalibod sa alagyan so that may pangdugang-dugang sa akon allowance, sir. Ti wal ginalibod mo, pila man matipon mo? Average, pila matipon mo? Mayara man sir nga 150 pesos ang ako nabinta or 200 pesos, sir. Good for pamasahe ko na back and forth kag panyaga, sir. Kay may badon man ko nga kano. Mga ano na nga produkto gani ma'am? Mayara kami sir nga mga pichay, talong, kag saging. Ay, Nga Lumaburubog at ko ang saging. Bit-biton, binulig na mo bayan. Pero gadulong man si ano ya, si tataya, gopod.
Hasta lang sa sir, isang high school ako nga nagdulong. Sang naglapa ko kolehiyo sir. Siyempre nakita ko man nga ang ako may gapangarado pa na siya everyday gapangarado sa bukid. Tapos ugaton niya pagid ako pagkahapon, lulong naman ako kapag aga. Ambal ko pa wala na ako nahadlok. Nagambo na lang ko na kay ako lang gid isa ang nagpadayon sa kolehiyo. Oo. Kay more on sa mga ati dito sa amon makalapak na sila grade 10 to grade 12. Untat na kagabulig sa kinikan kapangita obra sir kay hindi ako no nila kaya i-sustain ang kolehiyo. So ako blessed enough ako nga willing gyapon magsuporta akong ginikanan sa akon. So naghambadan ako sa akon amay sir nga pa hindi na lang ko pagdulong criminology ko di ko madlok na okay na ko nga una. Pero sa tuod lang hadlok ko gyapon sir kay ano siya ang alagyan madulom siya kung labi nagiging zero maguli ka. Tapos damo kawayan tapos daw wala mga pamalay. Pero ginhimo ko na lang ato nga way para ang akon tatay bala nga magkaroon man sa sang ano siya kagalingon niya kaya na sang bata ko. Tapos ginhambal ko sir criminology ko wala ko sang dapat kadlokan sir. Isog ka ginmanda. Oh. Dali lang gid ma'am, ang vieho pakadto ka to sa eskwelahan, nasunod gani nga banwa? Sorry. Sa Ahoy ma'am. Ahoy Ahoy na dayon. dali ma'am bayan. Vieho tapos ahoy. Vieho dan ahoy. Oo. Pero lawig-lawig manabing ahoy bombojisa. Ang niso nga ahoy sa ano gino sa town proper. Aragyan? Oo, sir. Oo, Bombaayan sa town proper gid siya. Tilayo gyapon mo sa. Sige. So sa imo na ma'am nga pag-eskwela sa criminology kay ti daw mo na nang medyo mabulubudlay kay ti sa lain nga banwa na ikaw nga eskwela plus pa nga kada aga ma-travel ka gid pagka puli sapon travel ka naman. Paano mo naman iniya na balanse tanan na sarangan tanan ma'am? Ano lang sir, disiplina lang sa oras sir. Kag naka-experience man ko no sa college nga na late ako. Pinaltihan ako sir, naglibion gid ako sir. Pinaltihan ako sa akon maestro. Kag since that day sir, nag-learn gid ako kung paano ko disiplinahon na akon oras. Mas early ako bugtaw kag mas early ako nga nagabiyahe para lang makalabot sa amon eskwelahan sa nakakadapat nga oras sir. Ano inyo na ano nang sanksyon sa inyo ma'am? Na late? Later, exercise sir. 500 exercise. Produce water, muna. Mamalhas kaya bombo design. Malas hindi ka na lang magsulod. Hindi ka na pwede ka sulod sir. So, kawalan mo gid bilang estudyante no. Sa biyahe mo sa kalayoon, kawalan mo kung hindi ka magsulod. Oo. Hindi ka na pamati sa lesson. Oh, yes sir. Hindi ka nakaintindi sang kakabudlay na ha, intindihan ang mga masunod mga lesson the next day kung nag-skip ikaw sang mga discussion sa subong adlaw. Luwas pa isipon mo tong mga pinana o mga linakat mo to bala bumbayan tapos hindi ka malanggali makasulod. So, kada adlaw sang college ikaw, ano oras ka gahalin sa balay nyo? Nag-4 ako Bombojesa, nag-4 ako halin in order nga makaabot ako sa highway early kay gahulat pa ko sang Ceres. Nga akon sakyan paadto sa Ahoy, Bombojesa, Bomboayan. Ti wala ka sang kadungan-dungan nga mga college students anin sa Kabarangkalan? Wala gid bala ma'am, wala gid sila nag-continue ang akong mga kasabayan sa sa college. Wala. Pero Kay nahadlok sila sa kolehiyo Bombojesa. So pero antes sa imo, antes pa man sa mga kadungan-dungan mo wala gid ya sang mga nagpadayon sa college or nakagraduate sa college? May ara kami Bombojesa, isa nga nakagraduate siya sang education, lalaki, nga ahead sa akon. Pero nagkuha siya sang board, kagula niya na pass. So nagpangita na lang siya sang trabaho. Kag ako na ang next nga nakagraduate, first nga nag-graduate sa criminology. Okay. So amo to sang unang nakagraduate sa education and ikaw naman niya sa criminology. Okay, so ano ni sa imo ang ini nga realidad subong sa inyo nga komunidad dara nga jutay lang sa inyo ang makatapak sa kolehiyo kung may ara man hindi nila padayon. Anong nga klase sang inspirasyon ang dala sini sa imo? So amo man ni ang rason mo Bomboayan kay ang akon nga tribo is lumay perspective sila nga like hindi na lang pagpadayonon sa kolehiyo do wala sila kabalo sang importansya no sa kag sang benefit nga makuha nila kung makaangkon sila sang enough nga education or degree nga ginatawag.
So wala na nag-abot sa ila mind. So amo na ang gusto ko gid nga ipakita sa ila nga through sa akon paggraduar, through sa akon pagpagiging sa maging successful ako pila ka adlaw, ma-inspire ko sila no nga ay need gali nato na suportahan ni aton kabataan sa pag-eskwela kay kami pigado man sila pigado man nakaya gani ni tribal leader nga mapa-eskwela iya nga bata nakaya gani ni In ni Ronen nga maging successful through education. So makaya taman. So amo gina ang akon gusto nga ipakita sa ila nga kaya namon makisabayan kag hindi dapat ini magkahuya sa pag send sang kabataan sa eskwelahan. Kay dako gid ang mabulig. Okay. Ang ginmention mo bagulang si NN, ano nang magulang mo sa AFP? No sir, ako si In ako nickname. Nickname. So ang akon magulang siya strict lalaki siya. Okay. So din saya subong. Currently na-assign siya sir sa Negros. Okay. And nakita ko bala sir nga sang nag-army ang akon magulang, damo na nag-enroll sa high school sir. Nagpadayon sa high school. Kay gusto nilang ay gusto namon magparehas man kay Kuya Rick amo na. Tapos ang naglapa ko college ay nami gali si Manang In nga nami iya uniform. Tapos ga-eskwela siya nami gali ang tawag nga kolehiyo. So damo na subong sir nagpa-enroll sa elementary. Kag amo na sir nakita ko gid nga effective gid gali nga kun may makita ang community no nga nang enroll model ga-ilog gid sila sir. Kag amo gid na ang proud ako kag happy ako sa nakita ko sa ila sir. Okay. So subong, Ma'am Ronnie, no, ano ang imong handom pa subong after nga nakapasar ka na sa licensure examination, for sure malawig pa ini nga journey para sa imong matutuod nga journey subong pa lang ni nagaumpisa para sa imo. Sa diin gid ikaw padulong sa subong? So ako sir, nagaplano ako sir no nga kung mag-abot ang recruitment, ma-apply ako sir sa PNP kag nagapangangamuyo sir no nga makasupot sa financial nga galamiton kag gapangamuyo man nga kabay nga madala kag makasulod sa PNP sir. Oo. By the way, ma'am, sang nabalaan mo na nga nakapasar ikaw sa board, kumusta naman niya ang iyong reaksyon? Sa imo ginikanan, imo to nga tatay ka to, ginaupdan ka gito. Kung ano kalayo panaw mo, maniya nga layo nga panaw sa mga sakripisyo mo, bala ginupdan gid nila ikaw, ginsuportahan gid tubtob malabot may mahando, ma'am. So grabe gid no, grabe gid ang kalipay sang akon utod, sa akon ginikanan, sa nabalaan nila nga board passer ako. At syempre ahead sang before ako nagkuha sang board, nag-contribute kami tanan, nag-amot-amutay, may mabaligya pichay, tanan na lang ginhimo in order may pangbayad sa review center, pangamuyo, tanan para lang gid makapasay sa board. So sang nabalaan nila Bombo Jessa kag Bombo Ayan, grabe gid ang ilang kalipay kag ka-proud sa akon kag wala man celebration pero nabatyagan ko gid kung ano ang ilang nabatyagan para sa akon. Ang akon gid iloy nangin emotional sa nabalaan niya. So ang hambal ko gani sa ila, wala ako nakalapak dire kung wala ako sang ginikanan nga parehas ka supportive sa inyo. Wala nga akong hambal sa ila. Kanami no. Sa imo ma'am, ano gid ang ginakabig mo nga naging sekreto mo kag naging source ang imo nga kusog adlaw-adlaw nga magbangon, magbugtaw, iti alas 4 pa lang kinahanglan nakalakat ka na. Ano gid ang sekreto ni Ma'am Ronin kung nga nalabot mong mga hando mo? Ang sikreto lang sir is paminsaron mo kung para kay sino ka nagatinguha. Para kay sino ka mabangon adlaw-adlaw. Siyempre sir, ang akon nga amay, nakilala ko akon amay, isa sa kaati sir nga salin sang una handoman niya kuno nga magsulod sa Philippine Army, gusto niya magsundalo, pero never siya nakalapak sa eskwelahan. Elementary lang gid ang lapakan sa ako na amay, tungod lang wala sang enough nga i-support sa iya ang iya parents. So amo gid na nag-push ako nga siya wala may nag-support sa iya. So ang gusto niyang himuon is kami nga kabataan niya is suportahan niya para maangkon namon ang mga handom nga wala niya na angkon sang kabataan niya. So amo na sir ang nag-post man sa akon nga kinahanglan ko gid himuon ini motivation nga blessed enough na ako ya kay may supportive ako nga tatay. Hindi man nila mahatag sa akon tanan nga gusto ko, pero kita ko nga ginapangabudlayan nila, ginapanahongan nila nga ma-providean ako para mapa-eskwela ako. Pag amo na ang ginagamit yung nga motivation every day. Kay gusto ko nga mahatagan sang kabuhi ang akon nga amay
nga matawhay. Gusto ko mapatilaw sa mga pagkaon ang akon amay nga never pa niya matilawan ever sila sa akon iloy. So amo na Yes. sir akon motivation. Ma'am, as young as 7 years old, ikaw, na kita na nimo kung do ano ka dako dapat ang imuhan dumon, may ara sang talakladon ikaw nga banas pakadto sa imong mga handom kay ti hindi tanan nga ara sa komunidad gusto maka-eskwela kay ang iban sila mo kay na nahadlok mag kadto gani sa college tapos gamay pa lang gid ang nakatapos dira sa inyo amo na ka firm ang imo nga amo na kadako ang imo nga willpower. Were there times man ma'am nga ang ina nga willpower ina nga kalayo within you daw mga nabatsagan mo man nga daw nagpiraw-piraw because of isipon mo palang ralakton mo bambuayan o kung iban mo nga mga kinahanglan katuan medyo malayo-layo pa imo talakladon ma'am. Never ma'am. Never nga nagsulod sa akon paminsaron nga makwit ako or mauntat ako. Never gina siya nagsulod sa akon. Tungod nga gusto ko gid ya mag-ubra sang pagbago sa community, pagbago sa amon nga pamilya. Amo gina sa mga akon rason. Kag ang nakita ko gid nga bagay nga makabulig sa akon para makamit ina nga pagbago sa amon kabuhi kag sa amon community is ang education lang gid. Amo na gid lang ang hope para sa akon nga makabulig sa akon para mabuligan akon ginikanan kag akon community. Kung hindi ko maninguha, kung hindi ko na matapos, napaminsar ko kung nakapoy ko, kung hindi ko ni pagtapuson, sino ang masunod nga magalid sa amon community, sino ang mga bulig sa akon pamilya para maka-experience ang kabuhi nga matawhay. Kay akon ginikanan nga nagdako na gid sa kapigaduhon and ang goal ko is hindi ko gusto nga mapatay or madula sila sa kalibutan nga never naka-experience ang katawhayan, Bombo Jessa, or never naka-experience ang maayo nga kabuhi nga never naminsar kon may kanon patambuas, pwede ka pa huway ta subong kay wala na ta kanon buwas. No, hindi ko gusto na nga ma-experience ang akong ginikanan. So as long as kaya na kon, kaya ko, ga-break pa ako, gahulag pa ako, tinguhaon ko nga matapos ang pag-eskwela ko. Matigayon gid na nga matapos. Now, ma'am, kung masuksok mo na imo nga uniforme, makapanumpa ka na kag ang tawag na sa imo isa na gid ka katapos sang police. Ano nga klase sang police ayhan si ma'am in the future? So para sa akon, isa ako ka pulis nga ginauna ang welfare sang kadabuan. Welfare sang mga wala sang ikasarang. Isa ako ka pulis nga may paghigugma sa pumuluyo, may paghigugma sa ginikanan. Isa ako ka pulis nga tampad sa serbisyo. Muna ang akon nga panindugan bumbuayan. Last na siguro. Ma'am, no, ang imo nga mensahe sa tanan kay ti ikaw abi ang imo nga inspirasyon hindi lang nga imo nga pamilya kundi imo nga komunidad nga gusto mo mayara sang someone nga masarangan nga mapangapinan sila pagi sa pag-edukar mo sa imo kaugalingon kung ano nga mga lahi ang dapat ninyo ipakigbato agud nga maprotektahan man ninyo ang inyong nga komunidad dara. Your message sa tanan nga hambal mo kay ina hindi tanan gusto mag hindi tanan may handom nga makatapos sa pagtuon pero ti basi through this interview through this encouragement nga halin sa imo mabag-o pa ang ilang nga pensar. So bumbuayan, Bombo Jessa, ang mahambal ko sa aton nga mga katribo, sa mga ati diri sa not only sa Kabarangkalan Ati community but in the whole Panay, no. Kita nga mga indigenous people, damo kita rights, wala lang kita makahibalo. Damo kita benefits, damo kita opportunities nga wala lang kita makahibalo. So ang gusto ko is ilugon nyo ko eskwela kamong maayo in order nga ang inyong mga rights mangin aware kamo. Kay ako kaya ko na educate ko gani akon kaugalingon. Pigado man kamo parehas ta tanan pigado. Pero kung may ara ikaw iya nga determinasyon makatapos, posible gid nga makatapos ka. Wala naga bali kung diin ka nga tribo ati ka man kung hindi. So dapat kuha ng perspective nga mahadlok kita sa college kay ba hindi ta kaya, mahadlok kita do kay basi bulihon lang nila kita. No, kuha na sa aton nga panghuna-una. Dapat no matter kung sino kita,
obrahon tagid ang aton makaya in order nga makakuha sang education. Kay ang education niya amo na gid ni ang magatindog nga aton panaming against sa tanan sa aton palibot. Amo na gid ni ang makabulig sa aton para makamit ang better nga future. Okay. Ma'am, Mina- sa uli naman nga pamangkot, kung pwede lang kami ma-request nga masabat mo sa in Tagalog para lang mapalabot nato ng aton nga mensahe sa mga kabombo naton nga hindi hiligay non-speaking. Kasabay ng pag-celebrate natin ngayon ng Women's Month ngayong buwan ng Marso, ano ang nais mong iparating na mensahe, words of inspiration para sa mga kabombo natin na mga miyembro din ng mga ati community, lalo na yung mga babaeng mga miyembro ng mga komunidad ng mga indigenous people, hindi lamang dito sa Iloilo kundi sa buong bansa. So ang gusto ko lang iparating sa aking kapwang indigenous people or mga ati, ETA dito sa Pilipinas is kaya natin. Isa akong buhay na testimony na tayong mga indigenous people, mga katutubo, ay kaya rin pala nating magkolehiyo. Kaya rin nating maipasa yung criminologist licensure exam. So wag mong pagdudahan yung kakayahan mo. Huwag mong pangunahan ng takot na baka i-discriminate ka, na baka hindi tayo matanggap doon, hindi natin kakayanin. Kaya mo, kasi kinaya ko. Kaya ko nga eh. I walk 4 kilometers every day from the community to school. So kung nakaya ko, mahirap din ako. Nagtitinda ako nga ng kahit ano in order to support my education. Kung nakaya ko, mas kakayanin nyo. So, yun yung isang goal ko. To stand as inspiration sa lahat ng kapwa ko indigenous people because I believe my father is a tribal leader and time will come once aming magkakapatid ang magiging leader din ng community. So gusto kong makita na isang role model sa community, not only in Kabarangkalan Ati community, sa lahat ng maaabot ng video na to na kaya natin. No, hindi baling katutubo tayo, hindi baling yung confidence natin minsan napakababa. Yun yung aking nakita sa community, no. Wala tayong confidence. So, gusto ko mag-stand as a role model, as an example sa inyo na posible. No matter gaano tayo kahirap, no matter katutubo tayo, kaya natin. Kaya natin. And I am the living example of that. Nakikita nyo ako ngayon. Kinaya ko at makakaya nyo din. Wow. Yan lang po. Ma'am, Ronin May, kadamo ikaw sang natandog ang mga balatsagon subong nga aga sa sining nga interview nga inikag sa istorya nga gin-share mo sa amon diri sa Good Morning Philippines, ma'am. Oo, ako yung nag-look forward ako sa damo pa nga mga Ron and May. Yes. Halin sa sitio Kabarangkalan, Bambayan. I'm sure this beautiful story nga gin-share sa aton subong mag-inspire sa ila to do more. And of course, hindi magkahadlok, Bambayan, magtaklad kung tarakladon man ang banas. Bisan amo ni gani kalayo ang yagin panaw, Bambayan, and more nga mga challenges nga iyagin atubang. And of course, hindi lang sa sitio Kabarangkalan, but of course, sa aton man tanan nga mga listeners and viewers. Ma'am, thank you so much sa imo tiyempo sa amon sa Good Morning Philippines, and of course, congratulations salin sa amon. Thank you, Bombo Ayan. Thank you, Bombo Jessa, sa opportunity. Thank you, Bombo Radio Philippines, sa opportunity no, nga mapabati sa akon mga katribo sa bilog nga Pilipinas ang istorya kag ang encouragement kani. God bless, Gid. Thank you. so much. Yeah, hey, thank you so much. Salamat sa isa nga dalayawon nga Ilongga ang bago na or nakapasar sa licensure examination para sa criminologist ang pride man sa ilang komunidad. Kag siyempre pride sa aton nga mga indigenous people sa palibot sang Panay. Oo, magkakani kay Bambo Ayan, kung nalantaw mo, abi ang tumandok, the story hits different. Gid Yes. Bambo Ayan, na-mention man actually ni Ma'am Kaina, nga ti isang bata pa lang siya, nakita niya lang may mga pagpangharas, nga pahalinon sila sa lupa, nga siling ni Ma'am, nga pahalinon kami kay Amon Mani. Oh, may mga amon sila nga mga challenges, nga ginapangatubang ang mga abya naton nga mga ati dira sa among sitio, and well halin sa amo sina nga mga challenges ginhimo yan ni mga inspirasyon para magwa sa criminology, and now isa na ka registered criminologist. Congratulations. Kung di ako magsala, nagpahalin to sa ila, Bombo Gisa, si
Sir J. Trenyas. Sa pelikula. Oo, karwada. Sa pelikula lang, nga tumando kayo mo nagintungdan nga papel. Siya lang nagdala sang role. Sabi, Karwada. sa pelikula lang to, ah. Oo, sa film nga tumandok.